Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:46. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado,
Pebrero 22, tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa siyudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag siyudad. Kabayon nga okay lang ang aton sining pagsinalayo. Kalakip man ang aton sining mga kaaksyon sa bugos nga Negros Oriental kag sa bugos nga Region 6. Kamusta nga aton sining mga officers and men sang Operation Tulong Task Group, ang aton sining OTTG. Inupdanay kita mga kaaksyon sa sining pagpangalagad. Mga balita lokal kag nasyonal karon dugay-dugay diri sa inyo sining palatuntunan plus sa mga reports sa aton sining mga aksyon reporters. Salyadahon ta karon ang mga balita diri sa aton sining pagpangalagad. Sa kinanda nako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal ga balita ni Aksyon Eden Aboso. Mayor Estrao sang banwa sang hinubaan ginpanginwala ang nagagwa nga report nga nagsaylo siya sa political party. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay balita ni Aksyon Art Tayhopon. 61 ka mga barangay sa Bacolod may kaugalingon nga estratehiya sa implementasyon sang no segregation, no collection policy. Plus karon nga adlaw ang Komisyon ng Eleksyon may ginpamtang nga mga voting center, mga registration center sa pila ka mga barangays diri sa Bacolod. Isa diri ang Villamonte nga kung sa rin dira sa barangay Jim nila subong ginapatigayon ang rehistrasyon sang COMELEC. Ambot sa iban nga mga barangays kung may kasubong man sila. Samtang sa BCPO naman nga balita ay balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Kapulisan sa Police Station 4 Blanco sa Giapon sa pagkilala sa mga persona nga nagpatay kay Patrolman Eric Alcosaba. Samtang sa Nukpo naman nga balita ay balita ni Aksyon John Diaz. Permiso sang tagdumlahan sa Victoria Sugar Refinery ginahulat sa mga kapulisan agod nga mompisahan ang mas madalom nga investigasyon angot sa aksidente nga nagluntad sa budiga sang Kalamay nga ginkamatay sang isa ka kargador kag ginkapila sang duha pa ka iban. Nga hindi sila iya magpa-investigar sini sa mga kapulisan, ano da sila may ginatago na da? Aksidente niyang krimen niyang nahulog drang kargador kagabi sa Victoria's Milling Company. Dapat yung panugutan nilang kapulisan drang nga magkakandak man lang sang investigation kung may foul play o kung wala. Kung purely nga aksidente ni. Ay ho, amuning budlay sa BMC ni. Daw pamatyagan nila daw ilahon lang tanan nga mga nagaluntad dira sa palibot sang compound nila. Samtang sa patrol nga balita report man ni Aksyon na John Diaz bitaw magahingyo sang dugang traffic enforcer sa siyudad sang Bacolod. Samtang sa aton sini out of town reports naman mga kaaksyon sa siyudad sang Cadiz. Balita ni Aksyon Roger Gotib. Driver sang tinwheeler truck nga nag-arado sang 3 ka mga puluyan ginrelease na, 2 ka mga persona ginrelease man matapos nga makapiyansa. Samtang sa balita naman sa La Carlota kag iban gabahin sang Central Negros, igabalita ni Aksyon Percival Villamor.
Isa ka persona nga may kaso reckless imprudence resulting to homicide arestado. Samtang sa balita naman sa Southern Negros, siga balita ni Aksyon Nonoy de la Cruz. Kapulisan sa Banwas ang hinubaan nagapatigayon sa pagmonitor kag pagbulig sa mga drug surrenderies nga sa ila sining nga area para mabuligan nga magpadayon na gid lamang sa ila sining nga pagbago. Samtang sa balita nasyonal, iga balita ni Aksyon Dorel Cabato. Kaso murder ginpasaka sang NBI bato kay Sandra Cam kaganong pa kay Ban ango sa pagpatay sa vice alcalde. Kag pagpangita sa Muslim students sa Metro Manila, peace initiatives kag hindi profiling suno sa NCRPO. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigid pang headlines, mabatian sa dinigid lamang madugay mahina ang kalaban. But before sinayari ang resulta sa aton sininga unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sininga adlaw sang Sabado, Pebrero 22, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 37 kag 27, liwat 37 and 27. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Magkulon yung kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:02 na nga oras diri sa aton sining pagpangalagad 12:02 na mga kaaksyon ay sa mga miyembro kag opisyales sang Operasyon Tulong Task Group mayara kamo nga pagahiwaton buwas nga meeting assembly meeting nila buwas las 10 ang aga dira sa Sharena Heights sa inyo blang headquarters. Nagapaksyon sini ang inyo presidente sa El Presidente Totong Warlito Milyama. Sa tanan nga mga operasyon Tulong Task Group, liog ta mayara kamubuas assembly meeting last 10 ang aga sa Sharina sa inyo headquarters. Ang nagapaksyon si Totong Warlito Milyama. Ayos! Sa imo sini nga pag-exercise, hindi gid magkalipat nga mag-detoxify o galion ang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang nagatinlo sa imong dugo kag nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man nagabulig panubos ang imong blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar, bagod sang diabetes, mag-DTX 500 capsule na kamo. Mabakal sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man na online, kag pag-deliver sa inyong puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Kalusugan Yan Facebook page.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:04 na nga oras ning bahin kadtuan tanang mga balita gikan sa News Center. Sa Aksyon na Radyo Bacolod naka-standby si Aksyon Dorel Cabato. Inimay kang tanan sa kasong murder ginpasaka sa NBI bato kay Sandra Cam kag anom pa kaiban angot sa pagpatay sa Vice Alcalde. Kag pagpangita sa Muslim students sa Metro Manila, peace initiatives kag hindi profiling suno sa NCRPO. Halin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sining balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato, Aksyon na Doors mayong udto. Yes, Action Rex may udto kag sa aton man nga mga tagpalamati update na kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod sa karon gin sumiter na sa National Bureau of Investigation o kon NBI ang pagpasaka sang reklamo nga murder kag frustrated murder bato kay Philippine Charity Sweepstakes Office Board Member Sandra Cam angot sa pagpatay sa isa ka Vice Mayor sa nakaligad nga tuig. Si Cam ang ginaulamid sa pagkapatay ni Batuan Masbate Vice Mayor Charlie Yuson III nga ginbalabagan sa Sampaloc, Manila sa Oktubre 9, 2019. Magluwas diri kay Cam kalakip-man sa ginreklamo sang NBI Death Investigation Division sa piskalya ang bata niya nga si Marco Cam upod Sanday Nelson Cambaya, Junel Gomez, Bradford Solis, Juanito De Luna kag Rigor de la Cruz. Sanday Gomez, Solis kag De Luna kag De la Cruz ang naaresto isa ka adlaw lamang matapos ang pag-ambush sa Oktubre 9, 2019. Sa record sang kaso sa Oktubre 2019 si Yuson kaupod niya Sanday Wilfredo Pineda kag Alberto Alforte sang inisila ang gin-ambush samtang nagapamahaw. Sunod naman sa asawa ni Yuson nga si Lalaine, ginhambal sa iya sang iyabana nga si Sandra Cam lamang ang pwede nga maghimo sa krimen. Naibaluan ang bata ni Yuson nga si Charmax ang nagdaog sa mayoralty o pagkaalkalde batok sa bata ni Sandra nga si Marco. Sa ibang pagid nga balita nasyonal, ginklaro naman sa karon sa National Capital Region Police Office kon NCRPO Director nga si Police Major General Debold Sinas nga kabahin lamang sa peace initiatives sa Salam Police Center kag indi profiling para sa mas ginpabaskog nga counter-terrorism campaign sang gobyerno ang pagpangita sa mga pulis sa mga estudyante nga Muslim sa Metro Manila. Suno kay Sinas, wala sang dapat ikabalaka ang pamilya sang mga estudyante nga Muslim bangod luyag lamang sang NCRPO nga makahimo sang update sa statistics o kon kadamuon sa listahan sa mga ini sa Metro Manila. Ginhimo ni Sinas ang pahayag matapos nga nag-react ang pila ka mga sektor batok sa ginalegar nga profiling sa pagpangita sa mga pulis sa estudyante nga Muslim sa high school, kolehiyo kag universidad sa Metro Manila. Una diri nag-leak ang memorandum sa syudad sa Manila nga ginapirmahan ni Manila Police District o MPD Director Police Brigadier General Bernabe Balba nga nagamando sa mga police commanders nga mag-update sa listahan sa mga estudyante nga Muslim sa ilang nasakupan. Ginatagan man sang pagklaro ni Sinas nga ila ginhimo ang kabahin lamang sang tinutuyo nga makahimo sang maayong relasyon sa tunga sa mga estudyante nga Muslim kag pulis. Suno padre kalakip man ini sa kampanya agud mapunggan nga malakip o kon mag-intra sa extremism kangay sang terorista nga jihadist nga naga-recruit sa mga kabataan nga Muslim nga estudyante amo nga mas maayo nga makapatigan gid sang close monitoring sa mga ini. Samtang update lang kita sa death toll naman sa coronavirus disease 2019 o kon COVID-19 kay man sa karon naglambot na sa 2,345 ang death toll sa COVID-19 sa mainland China base man sa datos nga ginpagawa sa National Health Commission. Sa sulod lamang sa 24 oras, nagdugang sang 397 ka mga panibag-o nga kaso naman nga nagpositibo sining COVID-19.
Sa karon ang kabilugan nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa mainland China ang naglambot na sa 76,288. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Kabato na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:09 na nga oras. Matapos ang balita ni Action Dorel, kantuan tanang ma-report sa aton sining nga mga action reporters. Samtang nagatimo-timo ng halos kalabanan, nagapanyaga na, tigrigma na sang palanyagahon, no? Sige. Samtang naka-standby ka mo, nahuntang balita ni Action Jan Diaz, gikan sa patrol. Ini may kang tanan sa Nopo Reports tanay, pagkarunan taling patrol tagalio. Permiso sang tagdumulahan sang Victorias Sugar Refinery, ginahulat sa mga kapulisan agod nga maumpisahan ang mas madalom nga investigasyon sa aksidente nga nagluntad sa bodega sang Kalamayho nga ginkamatay sang isa ka kargador kag ginkapila sang duha pa kaiban. Manangguan ni nila, tago-taguon ni nila kag bayran lang ang mga napilasan kag na patyan. Why sila kay balo kung aksidente kung hindi. Dapat itugyan na sa pulis. Nanong sitwasyon nga daw ga panago ha. Wala kooperasyon sa mga katapos ang kapulisan ta. Yari ang kaunan sa report ni Action Jan Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa report gikan sa Nokpo, Action Jan. Action na Rex, suman ang pagpasalamat diri sa Victoria City PNP kay kung wala ang Action Radyo Bacolod kagabi wala sila kabalo nga gali nagluntad ang aksidente dira sa bodega sang Kalamay. Action Ikaw patunog pa'y balo kay Corpus? Oo, kita to sa Action Radyo ang nagpabalo sa iya kag inang kalapit bilang nagka-Victorias kung magpaibalo sila kung may crime dira nga nagluntad sa sulod sang Victorias? Amo gani, amo to ang bali sa Corpus nga kung wala kita nagatag ideya kagabi sa iya, wala may nagpabalo dra Action Rex sa mo sinatabo. O gani lang kay kagabi man, hindi man sila galay nakasulod dito sa area gate kay wala sang tagreklamo o kon informant abi nga nagpabalo sila agod abi magiyaman to sa mga kapulisan nga magapadigayon sa investigasyon. Ang nagpabo diri kay naginama mga takna las 8 sang aga sang nagpablatter ang pamilya sining mga persona nga napilasan kagang napatay man of course dala nagbuntag nga aksidente sa area gid mismo sang Victoria Sugar Refinery sulod naman sa Victoria's Milling Company dira man sa sulod sang Victorias. Sa karon Action Rex para maumpisa na ang investigasyon nga ginapatigayon sang kapulisan, isa di ka kinahanglanon nila ang permiso nga gikan naman sa tagdumalhan sang VMC nga para panugutan sila makasulod sa bodega mismo kung saan narumpag kon atong pile sang mga sinako sang Kalamay nga mo tudlo halin ginalinan sang kamatayon sining isa ka kargador kag pagkapilas man sang duha ka iban pa. So kay Corpus como private company sila kinahanglanon gid sa gyapon sa permiso pero gapati ini nga allowed din man niya mag-conduct dira sa investigation pero agud nga masunod ang proper protocol ang permiso gikan sa management sang VMC amo nang ilang nga ginahulat kaya pagpatag diri ni Corpus may mga area dira sa VMC nga hindi allowed ang any public individual abi o kung sino man nga magsulod unless otherwise nga permitted sa mismo sang management sang Victoria's Milling Company. Dugang pagdala ni Police Major Eduardo Bisan pa Corpus may crime nga magluntad, ha? Kung may climax of Rex, tamo na, pwede kita magsulod. Gala kay kinanglan lang sang proper communication o coordination kuno sa may VMC kung sa Victoria's Milling Sino Company. ma-approve pa action na dyan dira? Ang mga big boss nila? Kung wala na big boss nila, sino ma-approve sila? Ang posible nga mag-approve sila da Action Rex ng ilaman mismo nga general manager or president or kung sino to ang Chief Security nila dira eh. Oo, mo nang ma-approve and gina-expect nila within the day, ma-aprobahan na kay para gilayon, mabala makakandak sang investigation kay wala pa know-how, gid nga exact nga specific kung paano nagluntad ang aksidente. Lamang, ang ibasihan gid lang sang pulis, amo ni ang reklamo o kung nabi gipapablatter kay na sa pamilya. Why sila magkadto dre sa ospital ang kapulisan?
nag-check na sila sa ospital kagabi. Amo lang nakuha pa nila nga side ang pamilya palang Action Rex, no? Nga nagpa-blatter kay nasang aga mo ning si Eric Sigurida, 41 anyos. Si Sigurida Action Rex, amo ni siyang napatay dara sa aksidente nga nagluntad mismo matapos sila magkaangkon siyang malubang kapila sa iyang agtang, particularmente na siya ulo, siya liog, kag sa hawak niya. Actually, giningaga pa sa dala sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital, apang ini naman ang ginbawian sang kabuhi. Ang duha kay ban pa nga pilaso naman nga gidalaman sa ospital amo ning si Ayan Malana, 43 anyos, sa gining si Roland Romales, 40 anyos. Action Rex sila naman nakangkon sa pilas sa liog, may pilas man sa butkon kag sa ulo o kag sa sulang pagid gining si Romales, kag karon pa dayon man kinabulong diri sa may ospital. So mo na sa ginaulat nila para at least maumpisan kag ma-figure out o kumabalaan gid sa aton mga kapulisan kung paano gid nagmunta ng aksidente. Kaya hindi pa man nila mag-confirm base blaya may nagtiklot to ka mga sako or may foul play nga tabo or aksidente lang gid Jackson Rex nga nagkaradagdag ang sinako sang kalamay dira sa sulod. Kay dira sa lugar may ara man si bantay kuno mga kaupdanan o galing tiyempo sang narumpag ti sila lang gito nga tatlo yung tampokan sila sang Anong sinako. plastada sinahaw? Hindi ko ma-picture out ang sa sulod eh. Ang budiga ni sa sang kalamay? Bodega sa muling ito ang refinery o kung bodega sang kalamay Action Rex nga dra na da sa kwaon ang supply sang mga kalamay nga i-deliver sa mga nagabaligya. Bali mga finished products na. Yes, mga finished products na. And then ang siyempre ngayon na nagakarga sila sang sanako sang kalamay Sa Action Rex. tracking na. O sa tracking na. O galing kay ang aligasyon dre sang Iloy sining ni Sigurida nga medyo taas-taas na kuno bala ang pile sang kalamay nga sa ginakuha nila dampi. Kag amo tong sa tubang nila amo tong nadagdag Action Rex. Posible danlog ang sako or na base ko na tipyada lang blang hindi ta makakuan gid ko nanong plastada nga natiphagi din na kay kung kargador na da sang kalamay sa sulod sang sentral mas kabisado nila dra ang pagkuha sang kalamay ang 1 by 1 bla sundyan amo na sakto ginakson Rex. So sila man nakabalo mong kung sino kinahanglan abi buhinan at least kung baguhan sila amo na nga prote kung baguhan sila may gakuman gina sila nga amo ning unahon niyo para hindi matiphag to. Oo, actually ining mga pilason ni kag napatay, mga sobra na ni pulo ka tuig da nga naga-obramong sa may nagali. dugay na gid sa may refinery. Tiyan mo nang ginulat subong para at least mabalaan man sang pulis. Mga kaswal nga natabo. Ano sila mga kaswal? Hindi na sa casual, do employees sa mga contractual election Rex. Kontraktual sila. Do contractual ni sila. Di gina-renew na sila perme kung kinanglan amo na be, no? Pero sila ginadaklong masamigad nga nagakarga sining kalamay sa mga truck na naga-inabot dira sa By contract sila eh. Amo na, no? Kay ang amo na ng pinagka ginapangayo gid ka pulis nga kung naumpisa na gid man ang investigasyon at least man ilab na maibaluan nga okay kung paano nagluntad ang aksidente dira kag take kung kinanglan gid sisa kay mo maningin singgitan sang pamilya Action Rex sang napatay kag sa mga pilason. Yari si Police Major Eduardo Corpus ang Chief of Police ng Victoria City PNP. Ngayon lang umaga nagpa-blatter yung yung pamilya. Wala pa lang blatter sa amin whatsoever dun sa napabo. Parang contractor yata yun, kaya hindi nila na-record kagad sa... parang nag-collapse yata yung pinaglalagyan ng Hindi pa rin kami nakakuha ng full detail. That is why nagpa-blatter, pinapuntahan ko pala ng aming investigador. Kasi para may so hinihintay ko pa yung update ng investigador natin kung ano talaga yung real story. Kasi wala naman kami masyado nakuha doon sa pamilya. Basta nagpaparecord lang na ganito yung na-aksidente yung yung family nila. Member ng family nila at saka yung dalawa pa na nangyayari sa Bacolod. For record purposes lang muna initially yung nila. So kami, even though sabihin na natin na for record purposes, magpapakanda kami ng sarili namin investigation kung papayagan kami makapasok doon sa area. Kasi siyempre, hindi namin madali-dali na pasukin yun. Hindi kami mabigyan din ng clearance
Opo. Action Rex ang pagpahid ni Police Major Eduardo Corpus, ang Chief of Police ng Victoria City PNP. Wala labot ka for record ng blatter. Ang purpose kini ka pamilya kay ado preparasyon nila kay nagaplano sila nga ireklamo man ang ospital. Kay ti damo siya sa legasyon ko na matiag sa pamagkapson naton interview kagabi dito nagasingitan ang Iloy sining ni seguridad nga sa Melinda Ospital? Oo, sa ospital diri sa Regional Hospital. Regional Hospital. Oo, kay tiang mga ligasyon rin nila nga pag-abot pero sa ilang mata ginpabayan mula sa mga attending processan kag may pila pa ko na maginuna nga mga personal nga mga Basi ginapasunod lang nila o nanong nga plastada? ati amo na yung aligasyon sa pamilya wala na ibaluan ang full story kung ano ginanatabot. May mga statement sila pero ini bilang ilabla preparasyon action Rex kung kinanglanong gyud kung mayara ginagakaigo sila nga motibo nga makitaan nga may probable cause para pasakan nila sang nagakaigo man nga panumpungon ining pamilya ay ning mga attending physician kaya nagapati ang Iloy nga si Merlinda sigurida nga kung gintatap sa insakto nabuhi pa ko nung iya nga bata sa next. Hindi, sa ito na lang sa gintambal kay doon di sa ginawa. Ang mambaya sa ako, yan ay nang lain na pamatyak ko. Kasi pag sinalain na dahil gusto layo sa hospital. Kasi sining ko, dali na lang rin. Hindi lang magtulong kaya delikadong mo panulo. Naunay purulo ka mo amon isa na iyakan mo niya ko. Kita ko sining ko sa iyara na. Ay, sus, pag-abot ka dito, kung diningagal na nila bata, kung di pa siguro mapatay. Ha? Mapuligan, sabi nga. Oo, sige rin ba nga, tumulik sa doktor, lumahon ako, nagpagso ko sa doktor. Ang mabadya, yung totoo na, todo ka nga kung mabata, yan nga, ay gusto mapatay na to, kasi nagsulit siya mapatay, kasi siyempre kayo may ginabatyag siya, may siya mabatyag. Oo, galit pa. Oo, ginamo ko na ka doktor. Kaya mo ko maliwanag. Pero sila na, ginamo ko na ka doktor. Oo. Ako, yung siling ko sa iya, yung nakalang dito, ano ka na po, yung nato lang, sinulat namon, ego niya yung kantuan, ginunay ang text siya to, ginunay ang text siya, ako nga bata, bakit 50-50 na, kit nag-abot niya, gimpamya tayo, kaya ano ka na kasi ko kayo patay na ng bata ko, tapos yung kapwa ko yung security na, kasi kami sakto ka. Action Rex, sa mga si Ma'am Merlinda Seguridad, 60 years old, ang Iloy Dre, siyang napatay nga si Eric Seguridad, Action Rex. Balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kay actually sa kamada nila hambal ni sang isa ta ka abyandra ni Marcelino Magalay. Salamat ginaksyon na dyan sa kamada nila daw wala siguro ginalantaw sang kamador nagahilay na ang kamadaya kamadaya bill ano ning kamadaya bill biniya bisan mag 100 pa ang taas hindi na matipag sa kamador ang sala sa kamador may kamador pagid na sila siguro luwas ang kargador may kamador pagid na. Anyways, itong gyantay na, galing gahulat pa sang go signal ang atong sining mga kapulisan sang Victorias nga makasulod sa Central para magkapatigayon sang investigation. Wala itong ko na investigation sa mga kapulisan sa syudad sang Victorias matapos sa balita ni Akson Dale Salazar, Akson John Diaz sa patrol kantuan tang balita gikan sa Bacolod City Government Center. 61 ka mga barangay sa Bacolod may kaugalingon nga estratehiya sa implementasyon sang no segregation, no collection policy. Yari ang kaundan sa report ni Akson Art Tayhopon, Akson Art. Nagpati karon ang Liga ng mga Barangay President nga si Councilor Lady Glis Gonzales Palen na sa 85% ng preparasyon ginahimo sang tanan nga mga barangay diri sa sulod sa Bacolod right after nga ini sila ang nag-meeting o gin-meeting na sa local government unit sa Bacolod nagigad pa nga mga sinimana in correction din sa talanag nga full implementation sa no segregation of collection policy comes March 1 of 2020. Now, sunod rin kay Councilor Lady Glis Gonzales Palen
Sila nga depende na sa barangay no kung na paano nila i-plastar ang scheduling sa nga koleksyon sa nga basura sa ilatag sa kama barangay bangod nga gintugyan na ini sa nga syudad sa ila pagkontak at sa tagsa kama barangay sa kontraktor o kon marugakot sa basura nga amo ini ang IPM Construction. Tisiling nga, bangod nga ginatagan sila ligwa o layway nga sila na lang mag-coordinate sa IPM, depende ina sa scheduling nga ilahimuon o diya sa IPM kung saan o ihakuton ang madunot, hindi madunot kag recyclable material sa tagsa ka barangay. Siling nga hindi man siling may choice pa o kung depende na sa opisyal kung maghihimo sila sining obligasyon kay suno iya kay Palen obligasyon ininila o kung kabahin sang ila obligasyon bilang mga opisyales sang barangay nga among frontliner sa implementation na sining kasuguan may salabton man ang mga barangay officials nga mapaslawan sa pagbulig sa syudad kon implementasyon sang 9003 Republic Act 9003 ang pagambalan especially ang no segregation and collection policy. Yari ang palayag ni Councilor Lady Grace Gonzales sa Palen. Nakamiting na kami na Action Art. Gintagaan na sila guidelines kung paano i-implement. Dapat implementation stage na tao kung nang go at least 85% ready na sila para for segregation. Natagaan na sila guidelines naman. Wala sila choice. They have to, no? Ang commitment nila, ginatag man nila, nag-attend man sila. Wala sila choice, mandate ni Samon na dapat ibuligan dapat tuman ang implementation. Dapat ma-coordinate ang each barangay sa IPM. Ang pamit namon, inform na dapat sila mapatawag sa IPM meeting para sa coordination sa collection. Tatakuling niya, lain-lain ang schedule kay kalapad, kadamo collection area. So, inline. So, sinubahan naman ng leaflet, kag flyers, ang taga-area, sa subdivision, pan-distribute na sa mga guardhouses na mataman. Kaya ang recyclable, si barangay na iyang mag-collect Action Art, kay si ITM, hindi na iyang mag-collect ang recyclable. Sa nga palayag ni Councilor Palen ang naging klaro niya diri ngati ang recyclable iya sa barangay obligasyon ina pero ti may ara iya disenyo halimbawa sa takuling nga kung ikaw may recyclable na mga materials or na mga basura pwede mo madala dito sa ila MRF kay bailuhan ina mga groceries nga pwede ninyo magamit sa inyo tagsa ka mapuloyan. Pero kung hindi man kagway ka mo tiyempo, may kolektor nga magalibot na magkolekta sila. Pero tiway galing baylo, no, ina nga pagkakuha sa mga recyclable materials. So nagalaom siya nga bangod sining cooperation man o kung na sining commitment na ginahatag sa tagsa ka mga opisyalis sa barangay, nagalaom siya nga ang ila sining information education campaign ang nagsigisigi na sa tagsa ka barangay para man sa success sining guluyag naman ipatuman istriktong pagkolekta sa basura nga nasegregar. Balita gikan sa Bacolod City Hall. Ang kaaksyon nyo, aksyon ay tayupon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Art Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Art, kadtuan ta si Action Eden Aboso, balita gikan sa Kapitolyo. Naka-standby ni siya may kangtanan sa palayag ni Mayor Ernesto Estrao sang banwa sang inuba ang ginpanginwala ang nagagwa nga report nga nagsaylo siya sang political party. Daw kadugay naman ning kuno-kuno ni si iyan Ano ginamatuod si ni Mayor? Siling niya, wala. Yari ang kaunan sang report ni Action Eden Aboso. Action Eden. Action Rex ginapanginwala ni Hinubaan Mayor Ernesto Estrao nga ang mga nagagwa nga report nga nagsaylo siya sa political party nga Love Negros gikan sa United Negros Alliance. Di suno kay Estrao wala sang rason nga magsaylo siya sang grupo pagod ulihin niya na ini nga termino.
Duga pa Estra, wala sa kundiin nga political party nagadepende ang luyag kag tuyo sini nga makaserbisyo sa pumuluyo kag paghimo sa mga nagakaigo nga proyekto para man sa banwa. Dako man ang pasalamat Estra kay Anay Gobernador Alfredo Marin Jr. kag karon bese Gobernador Jeffrey Ferrer sa taran nga bulig nga ginhatag sang mga ini sa iya. Palayag ni Estrao ginakilala kag dapat ginarespeto sa karon amo si Governor Eugenio C. Lacson kundiin nagapati siya nga ginapadayon man ang mga proyekto sang nagligad nga administrasyon. Pamatayan naton si Mayor Ernesto Estrao. Wala sila nga nag-silo kasi nga masilo pa ta kay last term ta naman eh. Wala ko yung katulok sa sa political party ang inatulok ko serbisyo sa pumuluyo. Kundi kita maka nga pagkahatag sang kayuhan para sa banwa sinuban, para sa banwa sang ukon sa mga pumuluyo, dito kita now. Tungod guys sa nagdigat dako man aton paslamatan sa kay Gobernador Maranyon of course kay ang aton subong Vice Governor Jeffrey Ferrer bulig sa aton ti Puruti ang ginakilala ta subong nga gobernador si Bong Lacson so dapat magrespeto man kita sa iya as our governor kita nga ang tanan nga programa sang nagligad administrasyon of course ara man si Vice Governor Jeffrey Ferrer amo na ang akon niya paano hindi na kita siling kuan-kuan pa sa politika kay last term na mapahoy na taya. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon no Radio, Philippine Standard Time, las 12:30 na nga oras, las 12:30 na. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon tadra, congratulations sa mga nagdaog sa week number 3 karon nga adlaw Pebrero 22 sa aton sining ECS Millones 2020. Congratulations sa aton sining mga winners. Unahon tang napulo ka mga gift pack nga tagdaog sang gift pack tabla mga kaaksyon. Tapos may tatlo tag 1,500 pesos. 1,500 pesos. Unahon tang gift pack winners naton sa ECS Millones 2020. Congratulations kay Keisha Gaboya. Keisha Gaboya sa Ngalunan Baybay, Bacolod City. Ang iya sini nga POP Smart Dishwashing. While ang ikaduha tang daog si Romy Pacto. Romy Pacto taga Acacia Gargato, Hinigaran, Paniglio, layo-layo pa. POP niya is Smart Dishwashing. Congratulations, Romy Pacto. And ikatatlo tagdaog si Herminia La Cuesta. Herminia La Cuesta, sang Litsonan Village, Barangay Tangog, Barangay Kabog, Bacolod City. Congrats sa kay Herminia Luesta, sang Litsonan Village, Barangay Kabog, Smart Dishwashing man. Ang iya sining POP, no? And ikaapat ang tagdaog, congrats kay Rodeline Europa. Rodeline Europa, sang Alunan Baybay, Bacolod City. Ang iya sining POP Pride Detergent. Kagang ikalimatang tagdaog si Arnold Villar. Arnold Villar sang Block 5, Lot 3, Paglaong Village, Bacolod City. Pride Detergent man sa gyapon. Ang ikanom tang tagdaog si Maricel Ignacio. Maricel Ignacio sang Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Congrats Maricel Ignacio. Pride Detergent ang iya sining POP. Ang ikapito tang tagdaog si Marilo Barte, taga Purok San Roque, Barangay Handumanan. Pride Detergent man ang iya sining POP. Congrats kid Marites Marilo Barte. Ang ikawalo tang tagdaog si Marites Siminia, sang Purok Magsungay, Barangay Singkang Airport ni Bacolod. Smart Dishwashing ang iya sining POP. Ikasyam tang tagdaog si Mary Mar Cuesta. Ang iya sining address is Purok Litsonan, Barangay Kabog.
Congrats taga Purok Litsuna, no? Barangay Kabog, no? Smart dishwashing ang iya sining POP. And ikapulot ang tagdaog si Antonio de la Pedra. Antonio de la Pedra, taga Purok San Roque, Mano, Barangay Handumanan, Bacolod City. Congrats gid Pride Detergent ang iya sining POP. Congrats gid sa pulot ta katagdaog sang gift pack sa kaluan sang ECS Millones 2020. Sa kay Keisha Gabuya, Romy Pacto, Herminia Lacuesta, Rodelyn Europa, Arnold Villar, Maricel Ignacio, Marilo Barte, Marites Siminia, Mary Mar Cuesta, kag Antonio de la Pedra. Congratulations sa inyo nga napulo. Walang ato sining cash prize, 1,500 pesos. Congrats sa tagdaog ta, tatlo sini ka mga winners ta ho. Congratulations una bes kay Elizabeth Barrientos. Elizabeth Barrientos, taga Purok Sigay, Magsungay, Bacolod City, Pride Detergent ang iya sining POP. Madam Elizabeth Barrientos, kagang ikaduhatang tagdaog sang 1,500 pesos, Giselle Las Piñas. Giselle Las Piñas, sang Purok Luhod-Luhod, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Pride Detergent man sa gyapon ang iya sininga POP. Congratulations kay Giselle Las Piñas, taga Purok Luhod-Luhod, Barangay Mandalagan. Kag ang last ang tagdaog sang cash, Cheryl Annalyn Camering. Congratulations, Cheryl Annalyn Camering, taga Litsonan Village, Barangay Tangob. Damo taga Barangay Tangob, taga Litsonan Village nagdaog, no? Smart dishwashing ang iya sining POP. Congratulations sa tatlo tang tagdaog. Winners ang cash prize, Cheryl Annalyn Camering, Giselle Las Piñas, kag Elizabeth Barrientos. Pwede na ninyo mag-claim dre both cash prize kag gift pack, no? Pwede na ninyo mag-claim kompleto na. Ari na tanan. Pwede na kamatamat, sugod buwas. I-claim na ninyo. Hindi lang, sugod sa Lunes, hindi lang buwas kay Domingo pagali buwas. Hindi lang subong, kay hindi lang buwas kay sa Lunes lang. Ayos? Sige, congratulations sa mga winners ta, mga ka-aksyon. Sa mga ka-aksyon ta dira, may tisi, immunity booster ta daw nagaluya, pabakuron ta. Tungod alkaline base ini ang may tisi. No? Alkaline base nga vitamin C, para ni sa taong ginaubo, ginakataro, ginatrangkaso, may tisi ang katapat sini. No? Kag isa pagid Santon Plus Herbal Capsule, pang patunaw sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta. Kabudlay kung kaisang mayara ka tumor, cyst, goiter, kagiban pa. Tunawo na kung makatumar ka sang Santon Plus Herbal Capsule. Ang duwa ka mga produkto, ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Amo ni mga kaaksyon ang nagatunaw sang mga bukol-bukol sa kalawasan pa, kagiban pa mga kaaksyon. That is why tumargi kita adlaw-adlaw, parison tagid ni sila, no? Mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa inyong lugar. Kag sarangman mabakal ina online, kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa ka www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Pwede ka mo da kapadala mensahe o kung kung ano man ang plano ninyo, mag-order ka mo, kung mag-inquire ka mo sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Kag isa pa, Malakay Finance Corporation, no? Base kung nagakinanglan ka mo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ang Malakay Finance ang nagapangita galiho sang isa ka lalaki, graduate sang ini business or accounting course, good personality,
kag may driver's license. Importante kahibalo mag-drive sang motorsiklo kag bihikulo, no? Submit lang sang pictures ninyo or transcript of records sa Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City. Malakay Finance Corporation, ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon. Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:38 na nga aton oras, 12:38 na. Congratulations sa mga miyembro sang LCCB, La Consolacion College Bacolod, under 10. Congratulations, bangod nga sila ang nagdaog sa semi-final pa lang. Kay buwas pang finals mo. Kontra Bacolod Taytong, no? Congratulations sa mga LCCB 10 under Panthers. Congratulations sa mga winners naton, sa mga players kag coaches, sa mga ginikanan sang LCCB. Nagdaog kay na sa enkwentro kontra Bacolod Taytong. Ang score to, how much ganito? So, ay ko pa ma-check diri ang score, no? But congratulations. Winner, duwa nga bansibla mo sang LCCB sa Bacolod Taytong, no? Congrats, Tigbuas ang enkwentro. Balantayan pang magdaog sa Lasal versus St. John Institute. Kung sino magdaog karon sa apon among inkwentrohon sang LCC para sa championship game. Buwas nga adlaw, ha? May lang pag-monitor kay Mary Grace Eugenio Fermin, kay Trexie Vallega, may lang pag-monitor Trexie, kay Biboy Peroy, sa pamilya Buyo, kag kay Sis Bibet Bibi, Alfred Nong, Saldi, kag Manang Rosa. Alin sa kay Biboy Peroy. And Mary Jane Saludares, may lang pag-monitor dira, no, sa Banwasang Pontevedra. Kay Gerald Babaw, may lang pag-monitor. Ayos, daligid lang, no? Kay Alex sang Stefania, Alex Paya sang Barangay Stefania, may lang pag-monitor, no? Buka nami sang ila to nga pagpanyaga, no? Mayugid kay may panyaga sila, no? Ayos, dagang salamat paring Alex, ha? Dira sa Barangay Stefania. Alex Payas kag sa mga grupo yada. Mary Jane Saludares, kay Gerald Babaw, may lang pag-monitor. Kay Tayuna Ruiz Amar, Leonila Tarosan, kag kay Marcelino Magalay Jr., may lang pag-monitor. Kay Jenny Solgon, kay Ron Bautista, brand out 2 days na. Ayos, dagang salamat Ron Bautista. Kag pamilya Bautista kuno sa Barangay DSB. May lang pag-monitor, no? Siling ni Ron Bautista. Ayos, sige Ron. Kay J.R. Rihon, may lang pag-monitor. Kay J.R. Rihon. Kay Monmon Lavilla Versosa, may lang pag-monitor sa Riyadh, Saudi Arabia. Monmon Lavilla Versosa. Kay Nonoy Tahones, kay John Arquilias, Rico Valdez, mayong pagpamati lang dira parikoy sa La Union. May lang pag-monitor paring Rico Valdez. Mayong hapon diha sa inyo sa La Union, no? La Union ka parikoy. Kay Heaven, kay Edwin Gonzales, Jo Marie Formentera, and Valencia Kenneth, kay Jomong Caltorilla, kay Wilma Olvido Hayubo, may lang pag-monitor sa Olvido family, kay Shane Marie Olvido Hayubo, kag sang Sikaba, ang nagatamyo si Wilma Olvido Hayubo sang Barangay Sikaba, Cadiz City. Ayos, thank you so much Wilma. And sa kay Aquarius Boy, may lang pag-monitor Aquarius dara sa Binondo, Manila, no? Sa migo yang si Winnie Gino Dayala kag si Joel Mendez diri sa Benedicto Steel Corporation. May trabaho pa? May harapan. Kay Boyet Tison, may lang pag-monitor Boyet Tison.
Kay Anasiela Linas, good PM lang, no? Ayos, kay Janes Lunes, good noon lang, Janes Lunes. And Edwin Pinida, kag sa iban pa naton nga mga tagpalamati, no? Kay Myla Dikito, Myla nga pag-monitor, Myla Dikito, no? Ayos, daligid lang. Sining bahin may breaking news si Aksyon Stephen Presquito gikan sa siyudad sa San Carlos. May ginbuno kuno sa sining mga oras. Daligid lang sa line number 2 si Aksyon Stephen Presquito. Pen? Yes, Action Rex. Karon bagugid lamang nung ining stopping incident diri mismo sa may Ilagan Extension, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental. Nga inigid lamang alas 12 sa udto. Bagugid lamang Action Rex natabo ining stopping kasa din patay gid ining biktima. Nga sa aton initial nga pag-investigate diri sa mga pumuluyo diri mismo nga ari kita diri karon nga ining naitabo nga diri sa sulod kinino iskinita ini siya Action Rex nga damo ini diri para pamalay nga sa din lapit sa tindahan diri nga sa din diri puno no ining biktima sa pila ka beses sa wala pa makilalan ang suspetsado nga nagabuno sini. So nakadalagan pa Action Rex no ang biktima malayo-layo nagtipot pa ini siya sa din gani exact location ni Action Stephen? Ilagan Extension, Barangay 6 sa Action Rex. Sa proper lang na? Yes, diri lang sa proper ni siya Action Rex kini nga location. Ang kapiyak sini nga parte Barangay 5 lapit pa nini siya diri sa Barangay Hall sang Barangay 5. So ang pagkatabo Action Rex nga according sa mga nagka-witness nga samtang nagsige ni siya atras, sige man siya ginabuno sang suspetsado. So damo ginang igo may dugan, may pila ka beses kag sa karon Action Rex wala pagid man nato na determine kay gidala na dayon sa katong city disaster risk ang among biktima apang according sa aton nga mga pumuluyo nga patay gid no ang biktima. So gani nga ma-update kita karon dugang pa ang iya sini nga alias daw siguro nga nakuha naton sa mga nakakilala diri sa Action Rex kasi alias Inglo no nga taga ini siya diri sa pihak nga barangay sa H. Rigor no sakopay na sang barangay 3. Sino tong suspekto? Ang suspetsado karon na Dos Hermanos no. Ang suspect karon Action Rex at large no kay wala gid may nakakilala sa suspetsado nga nagbuno sining nga biktima. So sa anong obra ni sang biktima? Yes, Action Rex. Anong obra sang biktima ni? So far wala gid ni kabalo no ang mga taga diri kay hindi ni siya taga diri Action Rex. Taga din siya? Lang ina siya diri. Taga din siya? Taga Barangay 4 kay Dos Hermanos di siya according sa kilala diri. Dos Hermanos? Dos Hermanos. San Carlos man nagyapon? San Carlos man siya sigyapon sa dito sa may alapit ina sa police station ang lugar Action Rex. Ara man lang sa proper na? Oo, diri man siya gyapon sa proper. Pero ang taga diri ang suspect taga din niya? Wala pa ma-determine, wala makilala ang Action Rex kung taga diri siya o kaya according sa ila hindi nila nakilalaan. Dini nagbungguanay, dini natabong insidente Diri gid sa sulod Action Rex no kay main road karsada ini sa sulod sang Ilagan Extension. So sa sulod ini Action Rex natabo diri daw may iskinita nga gamay, masulod ka since dikit-dikit ang mga balay dira. Gamay lang gid kayo ang maagyan sa tao lang gid barangay ano na? Barangay ano nang 6 gyapon. Barangay 6? Oo, San Juan Ilagan Extension, Barangay 6. Layo na nasa balay sang biktima? Layo na nasa balay sang biktima? Layo siya, Action Rex. Layo. Sige. So, sa karon Action Rex, aton lang i-update, no? Kay aton na sa hospital, gindala na to dahil sa aton nga rescue. So, aton lang inisundan, no? Kag para may balaan, ginaton makuha ang tanan nga detalye, ilabi na ang iyang ngalan, kang address sa sining biktima, Action Rex. Sige. I-follow up lang ng dugang, basi karon sa ibang nga public affairs program, makuha mo dira Action Stephen ang ibang pang mga detalye. Yes, sige, Action Rex. So, okay, tamoy na karon ang aton nga balita. Una sa Action. Ini si Action Stephen Presquito sa Bacolod, Action Radio. Action!
Isa ka stabbing incident nagluntad sa area sang San Carlos City. Patay ang inisyal nga reporto sa biktima nga wala na nagdangat pa sa San Carlos City District Hospital. Bantayan ang dugang sining nga mga detalye upod kay Action Stephen Presquito. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Patayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong ang kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:58 ng aton oras. Salyadahon pagitan nato ng dugang pang mga balita. Unahon tanay sa patrol, Aksyon Eric Magbanwa, standby. Si Aksyon na Jan Diaz sa patrol, bitaw. O kung Bacolod Traffic Authority, naghingyo ini sang dugang traffic enforcers sa syudad sang Bacolod. Ginakulang pa. Yarin kaunan sa report ni Aksyon na Jan Diaz. Sa patrol, Aksyon na Jan. Aksyon Rex kasunod sa plano sa Bacolod Traffic Authority Office nga adlaw-adlawon ang pagpangdakop abi sa mga traffic violators, especially man among hugot kapag implementar sa pila ka mga ordinansa sa palibot sa sulad sa Bacolod. Sunod rin kay Police Lieutenant Colonel Luisito Asibutse ang pagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office, kinanglanon siyang maximum number sa mga traffic enforcers agud mabuligan kag ma-maximize ang proper deployment sa nagkainain nga mga lugar sa palibot sa sulad sa Bacolod. Bangod sa liman, magahingyo sa lokal nga gobyerno sa sulod sa Bacolod si Asibutse sang dugang pagid nga mga traffic enforcers kung may available kag maihatag abi ang syudad. So kay Asibutse mas maayo kung madamo ang traffic enforcers agud nga may proper shifting abi sila nga maplano sa tanan nga mga available kung abi mga personnel sang bitaw nga na-assign sa Field Action Rex. Kay pagpayag diri ni Asibutse nga kinahanglan sa karon sang dugang nga traffic enforcers agud mabuligan kag mangin madinalagon ang ginapatigayon nga adlaw-adlaw nga pagpangdakop sa mga otoridad batok sa mga traffic violators. Sa karon, ang Bacolod Traffic Authority Office may ara sa 370 ka mga personnel. 320 gid lamang ang na-deploy sa field o kunabi sa mga dalanon Action Rex. Ginatuoy na sa duha ka mga shifting bot sa lingon tag 160 gid lamang ka mga traffic enforcers sa kada shift ang ma-deploy sang bitaw ina sa masobra 200 ka mga intersection point sa palibot naman sa sulod sang Bacolod. Ang 50 naman diri ang na-assign sa opisina sa Bacolod Traffic Authority Office sa duha ka mga sections. Ang mga drabi ang nag-receive sang mga nagkanadakpan nga mga lisensya kag iban pa kag amihara man sa bahin nga amo sa cashier niya man na-assign dra nga releasing Action Rex kung may magkuha na kung may magawad sa ilaman mismo nga mga dokumento. Ginpayag diri ni Asibutse nga dako karon nga ang kasabitaw ang padayon nga pagsaka sang kadamuon sa mga salakyan sa sulod sang Bacolod nga karon nga tuig o kung based on record nagsaka ini sang kapin 4,000 gitarar from 94,000 ka mga salakyan sa Bacolod yan na karon ni sa 98,000 Action Rex. Yari si Bitaw Head Police Lieutenant Colonel Luisito Asibutse. Kulang pa po ba? May addition po this year, sir? Oo. Sa ngayon, sir, meron lang po tayong 320 na 370 to be exact. Pero yung 15 office personnel, so ang kabubinay sa akin, 320. Divide po ang 320, meron na tayong 160 per shift. Kaya natin po intersection, nasa 212. Oy. So, kulang kita natin. Okay. So yun po sana kapag 500, ma-maximize po sila, no? Opo, sir. Ma-maximize po natin at meron pa po tayo magamit ng mga task force para sa mga illegal parking at sa mga jaywalking po, sir. No. So ano na lang po yung reminders dito, sir, for public po, sir? Para po dito, sir. Action Rex sa batian si Police Lieutenant Colonel Luisito Asibutse ang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Balita gikan sa Bacolod ang taglibot sa Bacolod Action Jan Diaz. Sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Thank you, Aksyon na Jan Diaz. Balita gikan sa patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon na Jan Diaz, si balontang balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kapulisan sang Police Station 4 Blanco sa gyapon sa pagkilala sa mga persona nga nagpatay kay Patrolman Eric Alcosaba. Yaring kaunan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Sa Police Station 4, Aksyon Eric, mayong udto? Right, Grabe to. Sabi ka, sunod niya mo. Ha?
Gabasap lang kasulod Gani ga intro pa lang ko ga basa sulod ka na ya mo. Yes. Ayo di purma. Do hindi amo. Alerto sa BBB, no? Ah, okay. Basta number 1 kag undisputed halungan ta, no? Purya buyag oy. May lang pag monitor kay Bioli Sore. Ano na saya? Sorry sorry. Sorry nga apelyido sa bata niya nga si Niel Sore sa NGCP ga monitor lang ko di sa Thailand. Sa Thailand siya. Okay. Ano sa Thailand man? Butagan to sa Thailand Basi okay. Ati basta sa Thailand sa NGCP nga nga bata kuno mo. NGCP sa kuana sa National Power. Ati napukur guro Napukur plus adto NGCP. Oh, okay. Dala kuryente. Ayo di purma. Wag kita da. Ara. Sa ano? Sang linya. Sabi ko transformer. Sang linya lang. Sabado man subong daw katawhay, no? O katawhay kago God's no nga daw nag-init gid siya. Gani daw nagmayong tsimpo niya. At least nakapanghalay ta, no? At least mahalay ang dapat ihalay. Dapat gid. Tanan-tanan dapat ihalay na. Para magmala. Nan. Kay para nga masuksok naman kita, no? Pero hindi mapakang sa tsimpo. Domingo naman, boss. Domingo. Mayo man kung mag-okay lang ang tsimpo kay kahapon doon nag-rotality siya hasta nag-araw gabi. Gani man. May porsyon kagabi, Dres Bacolod nga daw ginulan niya iya. Oo, daw pinanakagabi nga daw nag-inulan, hindi kita kalagaw Subong daw Mayo. Mayo, guro, basi karusapon, basi bundak ko niya naman blao. Hindi na ni guro Kabay pa, kay daw ga-init nga nag-init to. Para ka pang halay man tabla kay daw basagid. Ayo di purma. Basang basa, no? Sa ulan. Laban. Muna nga dapat nga mag-init sa subong para nga magmala ang aton nga mga hinalay, no? Kagawad jo Fred, basta kasi kagawad. Abi ko kung kapanghalay na siya. Ayo di purma. Abi ko kung kapanghalay na siya. Siguro kapanghalay si kagawad jo Fred kag si Chad Feria, kag si Kapitan Chad Feria, may lang pag-monitor na sila sa Barangay Robles. No. Kag kay Ricky Chan Bilbao. May lang pag-monitor to Ricky, kabutwa man to Ricky Bilbao ba? Ano negosyos na? Ati tanan lang ang kutob lang kuno ginansyahan niya. Ayo di purma. Abi ko kabligya sa sangkuan kaldo kay may mga Bilbao nga bantog sa nabligya kaldo mo. Tiyan mo nisla? Sila na nga pamilya. Bata ni. May patahan da sa may ambutong din daw sa may ambutin na ningila subong nga Totorike. Totorike din ang imo na nga patahan da kay atakiwa na mo ni pare Rexo ang wala lang tambok na. Kay bigla ko may tambok basi na disgrace wala lang tambok, importante may utok. Gani ba? No? Totoriki Chan Bilbao kag si Mrs. Yadra. May lang pag-monitor kay BB Kids. BB Kids niya, na? Okay. Ang mga Bilbao sa suki sa ni Anhing sa Sacramento. Gali? Oo, kada kagahon. Dra sa may Lacson pa ni? Oo, sa Lacson pa sa una. Dumang sa una sa reporter pa ko sa una Action Rex. Bakante kami din ni Anhing Joe Sacramento sa una sang iyang kaon. Kaya di na ni subong ilang pwesto niya? Ginapangita ng ilang luto. Kito ko namit yung Action Rex ako. Di balot tabi sir kay Action Rex. Sino? Ito si Bilbao. Kay tapos programo mabira kami daw Tanda kuno ka tira mo siling ni Action ni Kagawad Jofred. Ano kano? Good PM lang da sa inyo Action Rex ha. Tanda tira Action Eric ba? Ano negosyo yan na? Kapalilag sa Kagawad Jofred ba? Mo na mayo man nila Kagawad kay. Ate always man ni siya ari ni siya kada udto kag sa iban nga public affairs program sa Action Radio sa Action Night Patrol ara na siya. Nagtulog naman, hindi pa na siya magtulog. Hindi pa na siya si Kapchad. Why nayag katulog ya? Kaya ginapan lang ila idol mo. Amo laban. Si Percival Villamor. Tisining ni Charity bang Kirigo Topas ning ang utok baw.
Namin na char ang kuan ng utok, kabi mo ha. Ah, laban eh. Nami ginaya charyang utok ya, laban ginaya. Mahigop mo, Kanamit ka sabaw. Aba, grabe nga pos nga ba, pos nga kaliyon eh. Ayo di purma. Wala nang suyop, actually sa mga nga piyo-piyo, bla? Oh, laban. Ano? Oh, grabe ba, gahuyop ka. Ayo di purma. Sigurado yung ubusin ng utok ya. Do las pati gasip. Sigurado yung ubos kita ya. Mga kaunuran niya sa sunod dala. Si Armando Cabilis, so monitor mo na. Ay, ato na. Retired police. Oo. Ato to sa sagwab mo. Ha? Canada. Sa Canada ni siya, si Chief Armando Cabilis. Si Mirage ng callsign niya. Sino? Mirage. Ah, si Mirage na Oo, ang callsign niya na Mirage sa una sang arepa sa serbisyo. Mirage, coming over. Okay. Ayo di purma. Sabat si Mirage, harap niya, matik na. Gani. Namin na siya palutoon man ni. Ay, ni siya? Oo, pero may siya galuto man. Sumukoy na sa galuto man eh, kay wala to uso sa Kanadang mani mo. Oo, namin siya magluto. Pag namin man sa mga hilot. Ang nami, pagiging padalaya eh. Ate, sige lang kay matupag na. Ayo di purma. Matupag na yan, si pare Armando pa yung matik na yan. Wala problema si pare Armando ya. Ay, so... Gani man. Hindi ako makaabot tadi, basta makaabot wala kami sigurado ko mayara kita sinasiya. Sige. No? Guwapo kamo kuno nga duha siling ni Armando Cabilis oh. Nagdaya pa siya ba? Nagdaya pa sa tiway kita do eh. Ara. Kamutan nilang kuno ah. Ara, maabot sa matik niya. Tutumando pa ya. Oh, gani. Tinano na ning investigasyon kay Patrolman Eric Alcosaba ni. Lutaw pag sa Sabaw sa Tugabang investigasyon sa station number 4. Kahapon gin padaranan nila ang duha ka cellphone tubala sa napatay nga si Patrolman Eric Alcosaba para sa ginatawag forensic examination, no? In fact, kahapon nag-istoryanay si Police Major Renante Humukan, ang Chief of Police ang station number 4 kag si Police Colonel Henry Biñas, ang City Director sa Bacoor City Police Office, kag in-briefya si Biñas angot sa investigasyon nila. Kag tiyamo ni ang resulta nga daw way pagid sang identity atong mga persona behind nga naglutang ka nagpatay sa kay Patrolman Eric Alcosaba, apisan nga tinagapabilin gihapon ang motibo sa droga action Rex. So no, sa kay humukan nga way man problema kay nagligad nga adlaw, nagpadulong sila dito sa may banwa sang EB magaron sa dito nahaya subong ang bangkay ni Patrolman Eric Alcosaba, kag marami man ang development kay ang pamilya nangin cooperatiban action like sa mga bagay nga gusto hibaluon sang pulis sa pagkatawo ni Patrolman Eric Alcosaba. Ang mga CCTV action like nga nalantaw nila so far daw hindi man maayo ang resulta bangod may mga CCTV siya nga nakitaan nga buron action Rex kaya abonin kung tani ang makabulig man sa ila sa pagkuha sang description sa tong mga persona nga behind sa paglutang pagpatay sa kay Patrolman Alcosaba. Ilabi na gid atong isa nga nakitaan sa isa ka video dashcam nga nagfinishing pa sang ulo ni Alcosaba antes nila bayaan nga patay ang ining biktima action Rex. Sa trajectory examination sang salakyan ni Alcosaba, pisang nga wala pa sang mayroyatan nga opisyal nga record si Police Major Humukan, but initially ang hambal siya sang sokong ang bala nga nagtupa sa salakyan ni Alcosaba halin sa Sagwa Action Art. Plus nga ginaulat Manila ang official record nga i-release sang Land Transportation Office atong plate number nga ginhatag sa ila initially sang pila ka mga netizen action Rex, kag may information nga nakuha si Police Major Renante Humukan nga isa yadto kay Hyundai, pero gusto gid nga makuha kag mauyatan ni Humukan ang official records ng LTO as to sa verification nga ginhimo nila sa sining plate number nga ginhatag sang pila ka mga netizens action Rex. So no, sa kay Police Major Renante Humukan nga may kabudlayan sila sa pag-establish sang testigo bangod nga sa katulad sining kaso ang drug-related incident
nabudlayan sila nga magkuha sa testigo bangod nga may kahadlok ini sa paghatag sa ila sa nabuluan sa nasambit nga kaso. Yari si Major Renante Humukan, ang Chief of Police sa Station number 4, ang sa sini nga kaso. Negative ba to sir? Baling at na forensic examination pa nato ng duwa to black cellphone alin sa iya. Tapos sa mga CCTV nato, wala man to baldado atong patingin kasi ito kaya ang tusok niya kalayo. Yara sa tunga lang, makita mo lang pag exit vehicle nila muna na. Ang CCTV sa McDo may ara sa sulod pero view na namon negative kay wagi diya kasulod ang subject tani sa kamutong sa guwa pero di kay mo gito yung guba nila. Ang sa guwa sa sulod nila tani okay problema pero kasulod tani ang halimbawa aton nga victim kag may ginmit up to sa sulod amo na tani aton tong pag-asa makalit na kita. Medyo may kabudlayan nga mo sa pag-imbestigar sini. So muna tani ganyan siya kung likit natin man ang tao nga way kita sang ebidensya gid lang nga maling sila. So muna naton tani sir kung makakita kita sa tao nga ma-identify sila tapos paano natin sa mga witnesses na nag-volunteer man para makilala sila para sang proof na sila gid. So provide sir sang testigo nga nag-come out ito to open sa sini kaso sir no? Why hadlok gani sila magatag information ga subong ng pag talking about illegal drugs nga nakalink abi sa drugs ang tawad look kadalong sa mga kwento pero puro lang kwento actually so need naton gid ang substance na may ebidensya gid dapat actually pag wala man kami gani istorya ni CD na naman regarding doon kung ano mga development sabi ko sir wala pag kita sang makalink kita to sang isa ka nag-adlaw nag-conduct kami nag-background investigation kami nag-backward tayo so nagkanto kami to sa ilang balay together sang iyang father-in-law sang victim kasi kung dito pa lang bala ginasunda na siya at saka mahagip tani ng CCTV pero may CCTV kita to nakita nga do kabilog pero daldado man kay wala magali recording viewing lang man dito makabulig. Aksyon si Police Major Renante Humukan, ang Chief of Police sa Police Station number 4. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanag report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:15 ng aton oras. Standby anay sa mga aksyon reporters ta outside Bacolod kay padasnon ta kamo. Sa mga kaaksyon ta dra Santon Plaza Herbal Coffee Mix anay ho para sa mga bugos nga pamilya kag bugos nga barkada Santon Plaza Herbal Coffee Mix para makarelax ang paminsaron ninyo wala nagakurog-kurog ang lawas ninyo kag hindi acidic Santon Plaza Herbal Coffee Mix ang aton sining pag-imnon luwas nga wala nagakurog-kurog ang inyo sa lawas kag naka-relax ang paminsaron nyo namigid ko naka herbal soap ka muno kay ini pampakinis ang kutis porcelana nagadula sang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya kag baho-baho sa ilok na Santon Plaza Herbal Soap ang katapat sinana pwede nyo ni gamiton sang bugos nga barkada soltero, dalaga may asawa, kag may bana, pwede gid. Santon Plaza Herbal Soap mga kaaksyon, kag Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Mabakal ninyo ini sa mga suki ninyong mga butika, parmasya, o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Kag sarang man mabakal ina online pagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Pwede gid na mabakal kag makapadala mensahe parte sa Santon Plaza Herbal Coffee Mix kag Santon Plaza Herbal Soap mga kaaksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 17 ng aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kadtuan tanang balita gikan sa aton sining mga out of town reporters sunahon tang balita gikan sa syudad sang Cadiz siga balita ni Aksyon Roger Gotib ini may kang tanan sa drivers blato sang 10-wheeler truck blato nga nagarado sang 3 ka mga balay ginrelease na kag 2 ka mga persona ginrelease man matapos nga makapiyansa
Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz. Action Rex i-release na ang driver sa tracking sa rin nag-arado sa tatlo talan ka mga balay sa may cruising Cadiz kahapon sang hapon pasado las 4. Bisan pag wala pa man sang amicable settlement o kon pag asikaso sang mga damages nga natabo sa mong area. Pero sa kay Police Corporal Dolotina mo ang traffic investigator nga ilag i-release nito good man sang prescribed hour of detention. So nakagwa in good physical condition kay na alas 4 takla sa kagaw si John Paul Pilapil E. Lebron, 27 anyos, residente sa Barangay Carabalan sa Himamaylan City. Amo ini ang driver na sa diin nawadad sa preno so siya payag ang truck kaya siya ginamaniho kargado sa plywood nga naglambot sa mga 26 tanan katoneladas nagali dito sa may probinsya sa Cebu kag magapadulog man sa Iloilo baya Bacolod. Gin-release man ang iya sining living partner nga si Amari Diaz Lobrico, 19 anyos nga residente man sa Carabalan, Himamaylan City. Suno sa traffic investigator nga sa Lunes magabalik sila agod nga hatagan sang pagtamod ang mga damages nga natabo sa tatlo tanan ka mga balay. Sa diin ginapasalamatan naman nga wala sang mga persona nga nahalitan sang matabo ang amo nga insidente. Samtang sa tiyak kabayan Action Rex, duha ka mga persona nga pagtumbang sa nagkilala nga kaso ang ginrelease matapos nga nagpiyansa sa korte. Ginrelease kahapon na mga alas 5:24 ang takna ini si Jeffrey Manduramente. May kaso ini sa pagbela sa Republic Act 9262 sa iya sining asawa matapos nagpost ng bail sang 72,000 pesos. Nagpapanaog naman sa release order ang RTC Branch 60 pinagiman sa kay Judge Gwendolyn Jimenea. Gin-release man ini si Vincent Bayawa nga sa diin may kaso nga homicide matapos nga iya nadakpan sa akto iya sining nga asawa nagapakigilawas sa iban nga lalaki. Ang iya sining nga piyansa 120,000 pesos kagin papalaugan man sa release order sang RTC Branch 60 nga gin lagaan man ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea. Report gikan sa siyudad sang Cadiz sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib ng report sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid aksyon Roger Gutib balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz ay Luantang Central Negros naka-standby si aksyon Percival Villamor, isa ka persona nga may kaso reckless imprudence resulting to homicide. Arestado sang mga kapulisan. Yarin detalyo pod kay Aksyon Percival Villamor. First. Action Rex, alas 7 sang gabi, ang La Castellana Police Station nagkandak sang operation sang wanted person sa Barangay Robles, Banwa sang La Castellana, Negros Occidental. Ang operation ginapuruan ni Police Captain Ramel A. Bustamante, officer in charge upod ang alert team sa station nga si Police Staff Master Sergeant Nelson Madrinya. Ang police sang La Castellana nag-serve sang warrant of arrest sa kay Rick Abner E. Salmoren. Rick Abner E. Salmoren, 50 anyos, may asawa, pumuluyo sang Gomez Street, Barangay Robles, La Castellana. Ini si Rick Abner Action Rex gindakop sang La Castellana Police pinaagi sa warrant of arrest nga may case number 19-014 nga may violation naman sang Article 365 sa paragraph 1 sa kaso nga reckless imprudence resulting homicide. Ang warrant of arrest gin-issue kag may pirma sang korte nga si Honorable Joseph Hiduni E. Valencia, presiding judge sang Municipal Trial Court sang La Castellana, Negros Occidental. Kay kag may pitsa naman ini Action Rex ang warrant of arrest sadtong Pebrero 11, 2020. Kag may bail recommended naman ini ang warrant of arrest nga 30,000 ka pesos. Sa karon ini karon sa Rick Abner temporaryo nga karon sa detain sa custodial facility sang La Castellana Police Station. Report live gikan diri sa La Castellana Police Station para sa BBB program una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor, nag-report sa Bacolod Aksyon.
Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Akson Percival Villamor, balita gikan sa siyudad sang La Carlota. Matapos ang balita ni Akson Percival, kadtuan ta si Akson Nonoy de la Cruz, kapulisan sa Banwa sang Hinubaan, nagpatigayon sa pagmonitor kag pagbulig sa mga drug surrender sa ila area para mabuligan nga magpadayon nagid sa ila sa ning pagbago. Yari ang kaunan sang report ni Akson Nonoy de la Cruz. Report nga to madalas sa sining tinion, may angot ini sa pilaman kaginagiho sa karon sa katon mga kapulisan sa Banwasang Sinubaan. Community-based rehabilitation program sa aton gobyerno saman sa mga nagabuligid sa pagduso sini among aton mga kapulisan. Sa pila ka mga barangay sa Banwasang Hinubaan, may pila ka mga drug surrendering nga ginapa-attend kali sa CBRRP, no, sa siyudad sang Kabankalan. May angot sini Action Rex, yari ang pagpahayag ni Police Major Clifford Batadhay, hipe sang Hinubaan Police Station. Sir, may also sa aton mga sukit at kanina na si Palay Hinubaan, sa naman ang utang sa Kalubayan sa Metro Pacific. Pamatian sa subong sa Action Radio. No? Sir, ano ining ginagihon ninyo sa karon, sir? Pati sa itong siling mga domayara ako mga drug surrender sa kada barangay at padala ninyo sa Banwasa ang posisyon sa Kabankalan, sir. Anong iningihok ninyo sa karon? Bali, yung mga programa sa sa aton mga surrender sa barangay ay lang sila yan ay may sabit ginapuan sa tuwa na bilog o pila ay padala yan sa Bangkalan na mag-adjust po sa CBRP the Community-Based Rehabilitation Program para na ma-sustain monitor sila kag may pila kita dali ka bilog na nag-graduate na sa CBRP. So last week nagpapigawon kita sa isang bangsa programa sa ila. Iling tinatawag niya aftercare pala pagkatapos nila nga nag-CBRP, nag-graduate. Ginamonitor natin sila kung pala anong nagila ng mga helikopter. Ako pa ini nga sunod ito dire sa atong sinabahan ay nakaschedule kita nga duwa ka barangay nga para maka-doctor. Oo, nagdapat lagi na parang siya sa kung gina-endorse i-cleared sa drugs amna sa Correct. Ginatinguan natin nga sa isa na tuwig, duwa o kung apat sa barangay, maklear natin. Basta nga maklear natin, bilog sa Banwasang Hinubaan. Subong sir, mga pila na kabarangay ang na-dirty na sa inyong lugar? Sa Hinubaan? Para lima na ka barangay ang clear sa Banwasang Hinubaan, dito na naman nila, duwa o kung tatlo. At nga maurot natin nila sila. Ang 13 ka mga barangay? 13 ka barangay. Sa mga surrender. Ate, sige sir, thank you so much sir. Salamat kayo sa mga. Sa gihapon, ini ang inyong ka-aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon tadra sa Anton Plaza Herbal Oil, sa mga atlets tadra sakit ng lawas, ang tuhod, ang balikawang, ang likod. Wow, iban nyo lang sa Anton Plaza Herbal Oil antes kita magtulog o makarelax sa tiyon sa kagabihon. Pagka dugay-dugay na mga 30 minutos, tubdob isa ka oras, kuha ng kasakitan nga na ang konta, no? Sa mga atlets ta, pag balon, pagpamanyos gid sang Santon Plaza Herbal Oil, luwas nga kanami magtupa kabugnaw kahumot pa, no? Santon Plaza Herbal Oil, mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man kamo bakal online, pwede ganit pa-deliver sa inyong apuluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat. Buliki. Sa mga kaaksyon ta, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagabulig-limpyo, pabakod kag nagabalanse sang imo sistema sa aton sining alawas. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Katulad sang ano ang kulang nga dapat do idugang nga rin nagaresulta sa nagkalain-lain nga mga vitamins kung kaisa kung kulang sang vitamina o kung minerals ang lawas ta. Vitamin A nagaresulta ini sang diferensya sa panlukan o kung pagburon man nagahina ang baga, nagahina ang resistensya kag iban pa. V-vitamins, no? V-vitamins nagaresulta sang problema sa reproductive health system. Reproductive system, palangapoy, palangluya, kag hina ang memorya, no? Vitamin C nagaresulta ini sa madugay nga pagpali sang pilas, bleeding gums, kag paghina sang immune system, kag iban pa. Gani, magtumar kita adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule, no? Ang Evergreen Herbal Capsule quality product sang Dokiko Alternative and Health Food Center. Mabakal ini sa Sincere Drug Store, diri sa siyudad sang Bacolod, kag sa Binalbagan sa GBX Pharmacy, sa Florite Pharmacy, Florite Drug Store sa Binalbagan, no? Sa Bilyones Drug Store, Sinigaran, kag Alice Drug Store, ara mandira sa Tia Joy Pharmacy sa Pontevedra, kag sa La Carlota aradra sa March Pharmacy sa Ricarsi Pharmacy. Sa Valladolid Butika, Fred kag Mami Joy Pharmacy yara mandira. Sa T2JK Pharmacy sa siyudad sang Escalante. Available ang Evergreen Herbal Capsule. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigopod sa Aksyon BBB. Kita-kits kita sa Monday. Kay ti Sabado man buwas. Sabado buwas, Domingo buwas. Oh, wala kita, no? Sa Monday, kita-kits kita mga kaaksyon. Salamat gid, standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon. Rex Cantong, maayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,
Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon